There's pain I'm trying to beat, but it's strong. I'm recording the progress that I make. Ooh, there's lots of tape to break. Oh, how long will it take for me to know that it is time to move on? I need to make a move, but there is nothing yet to disprove the fact that this morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. Pag pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming nanliligaw sa'yo, akong siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Kung
Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin lalong gumaganda, pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin, para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time, sa'yo lang buo kong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, sige na, oo na, wala nang iba pang prinsesa. Puso ko, katulad ng ginagawa mo, prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. O aking prinsesa. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko maglimutin ang damdamin ko sa'yo, ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang luwas sa aking mga mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa, dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nanginginig. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng walaan,
morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, so let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS,
dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabihan kay Kristo sa sining Sabado sa ika-4 nga semana sang Kwaresma. Ang lubid sang kamatayon nagsambod sa akon liog. Ang lubid sang lulubngan naglikop sa akon. Sa akon kalisod nagpanawag ako sa Ginoo. Gikan sa iya templo, nabatian niya ang akon tingog. Mga muyo kita. O Diyos nga makagagahom sang tanan, kabay nga ang imo kaluoy magtuytoy sang amon mga tagipusoon, kag kun wala ang imo grasya, hindi nimo kami mahamutan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo sunok kay San Juan, Kapitulo 7, versikulo 40, tubtob 53. Madamo nga mga tao ang nakabati sa ginhambal ni Jesus kag nagsiling sila. Ini nga tao amugid ang propeta. Ang iban nagsiling, siya amo ang Kristo. Pero may iban pa nga nagsiling, ang Kristo hindi magagikan sa Galilea. Ang kasulatan nagsiling nga ang Kristo magagikan sa kaliwat ni David, kag mataho sa Bethlehem, ang banwa nga ginpuy-an ni David. Gani may pagbinahinbahin sa mga tao tungod sa iya. Ang iban luyag nga magdakop sa iya, pero wala sing isa nga nagtandog sa iya. Ang mga gwardya nagbalik sa pangulo nga mga pari kag mga Fariseyo nga nagpamangkot sa ila, nga abala nga wala ninyo siya pagdalha diri. Ang mga gwardya nagsabat, wala pa sing tao nga nakahambal subong sa paghambal sini nga tao. Ang mga Fariseyo nagpamangkot sa ila, ginbuang man bala kamo sini nga tao? May isa bala sang aton mga pangulo o kon Fariseyo nga nagtuo sa iya. Ining nagdulugok nga mga tao wala makahibalo sang kasuguan ni Moises. Gani pinakamalaot sila sang Dios. Ang isa sini sa ila, amo si Nicodemo, nga nagpakigkita anay kay Jesus. Nagsiling siya sa ila, suno sa aton kasuguan hindi kita makakondinar sang isa ka tao sa wala pa naton siya mabatii, kag mausisa kung ano ang iya nahimo. Nagsabat sila, ano, taga Galilea man bala ikaw? O si saa ang mga kasulatan, kag masapwan mo nga wala sing propeta nga magagikan sa Galilea. Mga utod kagabian sa aton pagpadayon sa pagpamalandong sang Kwaresma, ang pulong sang Dios nagaagdagid sa aton sa pag-usisa pagyed sing matulid sang aton mga konsensya. Sang pagsulod ni Jesus sa syudad sang Jerusalem, nagsulod man siya sa kabuhi sang mga tawo nga yara sa iya palibot. Gani iyara ang mahambalanon nga siya isa ka propeta. Apang yara man ang pagbaisay kon bala matuod siya nga propeta, kon bala siya taga Galilea. Nagbinahin-bahinay sila kag ang iban luyag magdakop sa iya. Ang mga tao hindi sigurado kung ano ang ila himuon sa iya. Nangin matig-a ang ila tagipusoon, sirado ang ila mga huna-huna kag balatyagon. Kag hindi nila nabaton si Jesus nga propeta kag Kristo. Sa piyak nga bahin, very notable sa aton ebanghelyo karon,
ang mga gwardya nga namati kag nagpati sa pagpangwali ni Jesus. Mga simple sila nga mga tawo, kag ang ila mga huna-huna kag tagipusoon, nag-welcome gid sa pulong sang Dios, nga ginpahayag mismo sang anak sang Dios, si Jesus. Wala na base sa background ni Jesus ang ila nga desisyon sa pagpati sa iya, kundi nangin bukas lamang sila sa workings sang Espiritu Santo, samtang ginabukas ang ila bug-os nga pagkatao sa gahom sang pulong ni Jesus. Sa aton man kabuhi mga utod kagabyan, kung si Jesus nagapahayag sa aton, kinahanglan man kita nga magdesisyon kung paano naton siya sabton, kung aton siya batunon sa aton kabuhi. Sa aton pagtubo sa aton pagtuo, aton balikan nga nakilala naton si Jesus paagi sa mga Bible stories nga aton nabasa o kon nabatian. Nakilala man naton siya through films, movies, or radio dramas, or stories sang aton mga ginikanan, guardians, teachers, and catechists. Madamo nga mga paagi nga nakilala naton ang istorya sang iya kabuhi. Samtang kita nagamature sa pagkilala sa iya, nakilala man naton kung sin-o gid siya sa aton kabuhi. From head level, nagamat-amat kita sulod sa relasyon sa iya, kagamat-amat man naton na-discover ang iya attitudes. Ang kung ano ang importante sa iya tagipusoon, ang iya handom, ang iya mga values. Kag sa aton pagsulod sa relasyon sa iya, kag pag-embrace sang tanan nga importante sa iya, na-realize naton nga daw isa na kita sa iya, o kunyara na si Jesus sa aton. Ang iya huna-huna, nangin huna-huna naman naton. Ang iya way of speaking, nangin ways naman naton. Ang iya teachings, ginatipigan na naton kag ginakabuhi sa matag adlaw. In short, we are becoming like Christ. Daw ano katahom sang sininga journey sa faith naton kag sa relasyon naton sa Dios. Apang hindi ini mangin posible kung hindi kita magsugod sa pagpamati kag pagpati sa iya. Mga utod kag abyan, aton pangayuon ang bulig sang Espiritu Santo nga mas magdalom pagyud ang aton pagkilala kag relasyon kay Jesus. Bangod posible lamang initanan paagi sa iya nga bulig kag indi lamang tungod sang aton ikasarang. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa inadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock.